Amay, kasong anak, kasong Espiritu Santo. Amen. Mahigugmaon nga amay, tuburan sang tanan nga grasya kag kaayo labi na gid Ginoo sa grasya sang kinabuhi nga among pasalamatan sa imo. Nga imo gibugay sa imo alagad nga Soberhinya nga sining adlaw nagaselebrar sa iya kadlawan. Ginahalad na mo ning okasyon nga puno sa pasasalamat ug sa iyang pamilya kung Ginoo sa pinakapilinon. Nga imo pagubay kag pagibukod sa iyang pamilya labi na gid sa ilang mag-asawa Ginoo. Ay kapag-usap ilang asawa magdayon. Ay salamat man sa mga kapanindihan, kakilala na nagtutupod sila ng solusyon tungkol sa iyong birthday. Sabay Ginoo, ang ibisyon para imong ihatag sa iya. Naptan niya ang magsaday sa iyong katuig na puno ng pagpalingkamot, puno sa pagkasalamat, matinuog ng pagpalingkamot sa adlaw nga tanan. Kaya hindi ginukdan sa grasyang imong ihatag para sa iya. Salamat kay nanging matinumanon mo sa Ginoo, dira sa iya pagpangalagad bilang imo pinili, labi na gid si Katekisin ni Yabana. Nanging partner niya sa kinabuhi, bendisyon ni okasyon Ginoo ang tanan nga gihanda, iprepara sa ning hapon, gabay nga imo pa kamayuhon ini. Agod nga padayon ini makahatag sa ila sing grasya. Ginaupod man namon Ginoo ang pagpasalamat sa birthday man ni Mark. Iya na nga apo giisa sa kasulugan sa buong hapon. Gabay niya ang imo pagpakamayo padayon mga ibukbuk para sa ila. Padayon pag nila nga mabaton ang mapinadayon ninyo grasya sa mga lawat agad nga sila nga magkabuhi man sunod nila sa grasya.